Online sa hotline. Online sa hotline. Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, good morning. May agaman sa tanang nga pamati sa ating programa sa bilog nga Negros Occidental kag sa madabutan sa aton radio station mayong aga sa tanan. Salamat kid Vice. Karon sa hapon, pwede ta matawag ning last nga regular session sa subong nga batch o kon grupo sang sangguni ang panalawigan. Ano ba Vice nga expectar naton nga matabo karon? Well, sa tutuod karon sa hapon na mong pinakatapusan na sesyon unless nga kung magtatawag pa this week sa emergency session but Okay. so far daw wala naman. Kag siguro una sa tanan i-grab ko na ng oportunidad napasalamat ko sa mga upod ko dira sa Sangguniang Panglalawigan sang tatlo ka tuig nga serbisyo sa probinsya kag kaupod sa ila nga mga provincial official nga nag-upod kag nagsuporta sa programa sang ini administrasyon sang sini gobernador kay Gobernador Bong Lacson. Salamat ko kay kabalo ka naman Action Marlon kay nabagulan natapos ang eleksyon na abi kag ang iba naton nga mga kaupo dira nagdalalagan sa local man nga mga posisyon. So may ara gid nga mabago sa dasod semana may mga bago nga mga miyembro sang Sangguniang Panglalawigan. So ini well sa tugtuod lang gid katapusan na karon kag napalaway man gani nga masilig ko kakatapusan kay usually na katapusan kay di lakwa na yung mga test siguro. Ano ka? Well sa tatlo ka tuig nga daw amo na ang inyong relasyon dira ga inopyon ka mo ga pagpirar ka mo kag binuligay. And then suddenly may ara ka, of course may ara man nga ginaplano iba nato yung mga kaupturan dira sa Sangguniang Panglalawigan nga kung nato man ang ilang plano, well wala na bigayon. So siguro sa katapusan so maayo magyapon harmonia, kooperasyon sa tatlo namon ka tuig nga pag-inugtunay sa Sangguniang Panglalawigan. Nagpasalamat ko sila. Ginamuno mo Vice nga may mag-o nga manog sulod. I don't know kung correct ko ni. Polo ang re-elected provincial board members kag duha ang bag-o. Correct ni siya? Well, sa tutuod may duwa kay Prosina Sa 4th kag 5th? 4th district tapos na ang term ni board member Victor Habiliada kag ang bag-o subong mo si Andrew Torres, board member Andrew Torres na nagabulos sa kay board member Victor Habiliada kag nadumduman naton nga ang sa 5th district si board member Tinto Basco nagdalagan bilang mayor sang siyudad sang Himamaylan kag so ina bakante nagbusla niya nagtaog subong nga board member amo si board member Auxilio. So may duwa ka bago nga mga board members dira sa tagsa-tagsa ka distrito. Okay. Sa ilawan ko, Vice, I don't know kung naka-initial istorya na kamo. May kang tanan sa committee chairmanship nga ginatawag? Well, so far na ang committee chairmanship to ay manayang problema. Gitagaan niya ni Inaliway ang Vice Governor na kung ano ang i-assign niya ng mga committees sa mga board member. Pero sa totoo lang before kami na mag-designate sa mga committees, kinakaukos ko na sila anay. But so far siguro daw ay naman ang problema sa mga committees na matabo na i-handle sa tagsa-tagsa ka mga board member. Kaya majority niya po na ang grupo. Kag when in fact na committee ka kung wala as long as a member ka sa Sangguniang Panglalawigan, you have the right to do whatever you want. Kaya mag-fiscalize ka o kung magmahimo ka sa manifestasyon mo, kag makaatag ka man sa imo opinion. Sa sina, if there is concern with regards sa mga agenda nga nagasulod sila kag mga proposal nga halin sa Governor's Office. Okay, sige.
Vice, ulayhon ko na lang kay ti subong June 28 ni kita, buwas 29. Dali na lang ang June 30. Marcos inauguration, anong latest? May invitation ka na gidman nga dabaton? Well, it's not sa invitation, kaya ginaberba lang nga eh. But Aha. anyway, I'm sure nga sa Congress, asawa ta, Aha. kung magatag sa kanlis invitation, Mr. and Mrs. na. Aha. So depende ina nga kung maglakat lang kita kay sa tugtuon, magkit pasalamat kita with prayers na kung in kaso kuko ng aton nga bag-o nga presidente, kabalo naman ang tanan nga kilalahay kami sa presidente. Aha. Kag ang inauguration na siguro ihatag ta ina sa mga bisita nga kilalanon nga magatambong. Kay Okay. sa tugtuon lang ko nara ka man sa ina nga okasyon, hindi makamuka sila nga makastorya gitudo sa presidente kung anong inyo nga mga plano. Mhm. So ihatag tayo na sa mga bisita, labi na gid nga may mga foreign countries nga mga labot nga mga bisita, mga dignitaries, Ah. ihatag tayo na kung anong ilang nga mga maistorya. Di kaya ara lang yapon sa pagsuportar basta sa insakto nga pagpamalakat sa atong paggobyerno. Okay, sige. Vice Governor Jeffrey Ferrer, Vice, thank you, Gid. Unless mayara ka sang idugang mensahe sa mga negrosanon. So far, pasalamat ko. Hindi Okay. pa naman kami ko nga mga asking Mm. para sa another 3 years sa ato niya alaga diri sa probinsya sa Negros Occidental. Itagaan kami sang mandate naman. But anyway, may mga programs and projects na silig-siligino naton. Pinaya continue naton. Ganyan inyong amigo Jeffrey Ferrer. Mag-aara lang yan, mag-servisyo sa probinsya sa Negros Occidental. Kag mag-support kung anong programa sa aton ng administrasyon ni Bong Lacson, Governor Bong Lacson, kag para basta mayo para sa publiko, mayo para sa probinsya, at mayo para sa aton ni Sigadao. Ngayon na sa Sol, kag Vice, mga thank you. Good morning. Action Hotline. Ang Vice Gobernador sa Negros